Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! This time check is brought to you by ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. May nga naman sa aton nga mga ka-aksyon, welcome na diri sa maulanon nga morning. May mga pagtupa sang ulan, kainas sang kagahon, tubtob mga alas 7 sining nga aga, may mga portion sa sudad sa Bacolod nga naga-eksperyensya sa gihapon sa pagtupa sang pagpanalithi. Aksyon Hotline. Kumusta ka mo masuki namon nga matag paramati hindi lamang sa on-air kundi pati na sa online nga nagasunod nagatabid na karon nga aga diri sa aton sini nga pagpangalagad. Aksyon Hotline. Merry Christmas. Way pa man siguro kung mangin merry gid ang aton sini nga December, bangod man sa sining padayon nga pag salyada ni COVID-19 pero sa gihapon kitaya nagalaom nga mangin malipayon kita sa palabuton nga Pasko. Aksyon Hotline. Ang aton sining countdown, speaking of Christmas Day, mayara na gid lamang sang 115 days before Christmas Day. Aksyon Hotline. May ara man 122 kadlaw antes naman ang tuig 2022. Aksyon Hotline. Inang ginaistoryahan ta Christmas Christmas and New Year. Pero ang countdown nato niya sa filing sa COC, di masunod nga bulan ng filing sa COC ho. O sa may mga plano nga magpapili para sa palabuton ng eleksyon, isip-isip na, decide na kung may time. Aksyon Hotline. Aksyon are Tayhopon checking in until 9:30 in the morning. Dili lamang sa aton sining nga pagpangalagad sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Sa mag-aksyon naton dira sa Facebook nga nagamonitor karon nga aga sa YouTube, pwede ka mo makapartisipar, makapadala sa inyong mga mensahe. Sa comment section, pwede nyo
mapadala. Aksyon Hotline. Kung why kaya karon internet connection, why gid problema kay atong text hotline ginabuksan taban 0963-757-0874. Aksyon Hotline. Ano mga dalagko nga balita nga aton tutukan karon nga aga? Aksyon Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Maki-update kita dugay sa patrol. Angot ini sa bangkay, grabe kagabi mo din kakita ya. May nasapwan nga bangkay sa isa ka lugar sa Bacolod. Pugot ang ulo. Kag may nasapwan naman sa isa pagid ka lugar, siparado nga lugar sa Bacolod. Dito nasapwan, no, ang isa naman kaulo sang persona. Ginpugutan, iyagid man bala ini, ang ulo nga nasapwan. Aksyon Hotline. Nagapabilin according sa pulis nga Mr. X. Why pa sang identity ang biktima. Ginapatihan nga ining nasapwan nga bangkay allegedly may connection sa pagpatay sa kay Police Staff Sergeant ni Pomosino. Aksyon Hotline. Ang update siya nagkaroon sa investigation sa kapulisan, nagabuligay ang Station 2 kag Station 1 since nga ang bangkay kag ulo nga nasapwan ara sa separado nga lugar kag under ina o sa idalom sang ila nasakupan Aksyon Hotline. nga area of responsibility. Tisin o ini nga persona may ginatry man kita contact since nga may nag-communicate diri sa Aksyon Radio Bacolod nga nag-claim nga himata kag nakilalan niya ining nasapwan nga bangkay. Aksyon Hotline. Isa pa gida sang ginaluto nga balita ta dugay-dugay standby ka mo kay kunali madayon na di una mabatian eksklusibo sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Hotline. Karon lang kung ano ina standby ka mo dugay-dugay. Now ari. Isa pa gid pag-aresto sa suspetsado nga responsable sa pagpatay kay Staff Sergeant ni Pomosino ginmando sang mataas nga pumunuan sa PNP. Aksyon Hotline. Kay kung mag-amoning gwa niya, can you imagine kahapon o kagabi ang nasapwan nga bangkay, may karatula nga ginbutang to o bayad sa utang. Nabutang to, karatula, bayad sa utang. Tikwan pa lang, ang kapital ginapapreparar, butang balon, may mga masunod pa ni nga pinatyanay matabo. Aksyon Hotline. Ano ang sitwasyon sa Bacolod mag-amo sini? No, kay ti kadelikado ni mag-amo ni iyang gulpiada lang may pinatyanay naman kag ti ma-charge ka lang ni sa kwan, no, sa binalusay nga sitwasyon. Aksyon Hotline. Sa piyak nga ba in-update kita man dugay party sa COVID-19, alert kag risk level sa COVID-19 sa Bacolod kag Negros Occidental ginpasaka sang Department of Health. Aksyon Hotline. Ari pag inisa ka balita nga do tinunto iyaho, din kakita imo man. Kung napapos ubong because of the COVID, may mga innovation, may mga nagtuluhaw, no, kag nag-ayo ang negosyo sining food delivery bla. No, kung nagdami damo ang nangin customer kay ti hindi man ginaalaw, kung hindi man importante ang imo kaladtuan sa gwa, gina-discourage nga magwa ang public. So, ginahimo, nagapa-deliver paagi sa mga food deliveries. Mag-company nga nag-offer siya ni. Ang laing yung gamit niya sa mga, sinong mga tulutunto niya nga na, pitogid kapitan sa Bacolod na biktima ho. Aksyon Hotline. Pati ng liga ng mga barangay president na biktima. Din kakita, nga ma-order sila ya sa mga food delivery, kag i-charge ipa-deliver sa barangay, no? Ay katunto mga dinang inyo yung utok man. Aksyon Hotline. Ang inyo ang rider ginalitan nyo lang mag-amo sini, din kakita kibot ang magkapitan nga, uy, nga may delivery ako da, nga way magkuka order. Halong gida kay basi kamo ang next target. Aksyon Hotline. Alas 8:12 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Let's go to work diri sa aton sining nga pagpangalagad. By the way, ang aton sining presentation o Wednesday presentation September 1,
2021. Boylog ginatulong sa inyo sa Kalman. Aksyon Alvin Graba. Maki-update kita since nga kagabi, hindi ka magpati kagabi ang galantaw sa Aksyon Radio sa live broadcast ni Aksyon Jan kag ni Aksyon An nga nag-augment nito sa lugar. With Aksyon Marlon Hinobia sa Aksyon Night Patrol Program nga siyang nag-handle sa program kagabi. Purti kadamo sa nag-share, purti kadamo sa nag-like, purti kadamo sa nag-monitor. Tibangod nga ang balita hindi lang niya kay kung sadtong tiyempo nga nasapo ng bangkay ni Staff Sergeant Lipo Mosino, naginlutang sang riding and tandem motorcycle riding suspects. Tiya mo na ang isa sang dako man nga balita, tiarihang lang ang unique sini, diing kakita man. Kay ariya, pugot ang ulo mo. Pugot ang ulo. O, tiba noon ta kung balandano ang mga update sini, mga kaksyon, no? Nanong latest investigation angot sini. Pero antes sina, Aksyon Alvin, kay standby, duwa lang ni, para palutson ko lang, para hitso-diritso ka. Walang duda. Ikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Balikan natin si Aksyon Alvin Graba, aging palusot ko lang para hitso-diritso ang iyang balita. Anong latest update sini? May identity na bala? Ini bala ang nasapuan nga lawas nga pugot ang ulo, katong ulo man nga ginbilin sa isa kasiparado nga lugar, isa lang ni kapersona. Latest investigation, kag pag-follow up sa patrol. Aksyon Alvin, good morning, please come in. Aksyon na art hindi gidya ma-reconcile sa karon sa mga kapulisan sa idalom sa police station number 1 kung wala ang lawas sang isa ka wala makilala nga lalaki nga nakita dito sa dalan sa Rosario Barangay 38 kag ang ulo nga nakita sa Kurupsigay Barangay 2 diri sa siyudad sa Bacolod isa lang amo ni karon ang hindi pa masiguro sa mga kapulisan na wasunod diri kay Police Major Ramil Saruna ang hepe sa station number 1 sa karon na gapabilin sa gihapon nga Mr. X ang ining nga lalaki nga wala na sa ulo nga nasa puan sa barangay 38 o sa may dalan Rosario barangay 38. Now dugang pagid-diri aksyon na art ni Police Major Ramel Sarona nga karon adlaw ligwat nga bagabalik ang ila sining nga hanay kay kagabi action art kunti sarado na ang iban nga mga edifisyo para ma-check kung bala may mga available pa nga CCTV camera as to nga makitaan, mahibaluan kung nano klase salakyan, ining duha ka mga salakyan allegedly nga nagwigit sang bangkay sang isa ka wala makilala nga lalaki aksyon na art nga that time o kung sang nakitaan sa mga kapulisan rather nga na sa Puan Abi nga nagasuksok sang iya sini nga gray nga bio action na art kag subong man nakasuksok man sang short Abi di iya sini nga
short checkered aksyon na art kag may pusas pa allegedly sa likod nga bahin sa iya sini nga lawas. Daw hindi aksyon lang art- allegedly, kinakita ko sa litrato, di may pusas kisa Aksyon Alvin mo? Oo, may pusas ni siya sa May pusas nga nabaklid actually nga kamot, dason may pusas. Grabe niya, matyagan ko, ambot anti siya gurugin alutang. Pila ka igo sa bala ganis lawas siya? pagka-usisaon karon nga adlaw kay gipaidalom sa medical legal action art but initial apat ang pilasman nga na ang Apat ang pilas? nga lawas. Pero usisaon pa sa gihapon action art ang isang mga kapulisan kung bala pila gid exactly paagi man Okay. sa post-mortem examination sa mga isang medico legal. In fact, coordinate sila action art ang mga kapulisan sa liwat sa scene of the crime operatives para magpatigayon sa gihapon sa investigasyon para ma-reconcile bala action art Okay. ang ulo sa sining biktima kag ang lawas na nakita sa barangay 38 isa lang action na art. Pero ang natabo diri kay kumugid pa man si Sarona action art kundi gitutod gidya ang ulo wala may kaakig. Yes, may kaakig action ng art, no? Sobra-sobra nga kaakig. Kung nagtawon, ta sobra-sobra ni nga kamatayon agyan ka biktima ni. Oo. Kag madalom sobra-sobra. Aksyon Alvin, actually a stern warning coming from the perpetrator. Can you imagine may ara karatula nga ginbutang pato sa bangkay? Yun pamangkot man siya. Sini action ng art kay sa diin suno sa iya mo mga bagay nga talulupong doon kag balantayan man action ng art. That is why suno sa iya nga posible may kaakig ang pagpatay diri sa biktima granting ini siya ang ginudan sa ulo. Hindi pa man nila mahibaluan action art kung wala ano gid ang pinag main reason o kung ang pinaka mayor nga rason, ang pinaka motibo sa pagpatay diri sa biktima. Ari action art ang pakayag ni Police Major Ramel Sarona. Bali na po ano ito sa ganyan sa sigay na ito sa ginalam sa punerarya hindi pagin ma-conversation kung isa lang ang type niya to sa ito at parte sa lawas. So, may identity na ang victim, sir? Wala pa man kami info kung sino dito ang biktima. Ang bangkay isang biktima, sir, di na sa sumulat. Pare ato to sa Huli Angels General. Oh, so it seems two in a row na sir, ang ining kaso pagpamatay, especially directly dyan mismo sa may area sa barangay 38 along Rosario. Kagabi, sir, nakita ang ulo dire sa area sa barangay 2. Plus may mensahe pa wala sir sa bayad sa utang interest pa lang, capital preparar para sumatatal halong bakulod ng pagtratar sa dito. Kung hindi gusto garot na base may connections ng setang pag-apis sa netabo man sa ligat niya at sa may sa mga area. Is there any possibility, sir, na ang motive sa pagpatay, sir, bakit sa illegal na droga o ano? Amo na ang kinimistigaran namin kay kasi connected na sila doon na sa illegal nga droga pag-apply sila sa illegal nga droga. Actually, art kapag lamang inisang pahayag, Okay. Major Ramel Sarona, sa din sunod sa aksyon na art, nga posible may connection man ini sa natabo nga pagpatay una diri kay Police Staff Sergeant Joseph Nepomuceno. Sa diindra man siya mismo ginpatay sa area sa may dalan sa Rosario Barangay 38 and then kagabi aksyon na art ang ining patay nga lawas sang isa ka tawo nga wala sang ulo dara mong gyapon din butang pinagid lamang ka dupa ang distansya aksyon na art. So base makakuha pagid kita sa pinaka latest investigation that is in relation sa sininatabo nga pagkasapo sang bangkay sang isa ka tawo nga wala na sang ulo. Amo gani kisling ko of all the places nga pwede nila bilinan sing una I can still remember nga kung may masapuan ding patay ginabigit sa dalan sa mga
Sing una circumferential road daw inablang ligwin nga lugar nga why masami sa makakita. Subong niya lain ni Aksyon Alvin porti niya kay sug can you imagine dira man mismo lapit lang sa lugar nga gintumbahan sa pulis dito man niya gimbutang. Yes, Aksyon Art, correct. Ang ini nga insidente gani sa matawo pang lugar, especially yung pagabis ng ulo sa Barangay Dos, matawo man nga lugar Aksyon Art mo. Sa una, if you will remember, sa Sitio Buri, ginahabuyan sa mga patay sa una sa area sa Mandalagan. Pero subong niya, at least dili mo nakita ng Aksyon Art nga wala na sang kahdok ang tao kundi nila iwikit Aksyon Art. So basi makakuha kita sa pinaka-latest diri that is in relation sa sining natabo nga pagpatay sining ang victim ang nasapwan nga bangkay why gid sang wallet, why gid sang identity, why pagid pamilya nga nagkadto Aksyon Alvin nakaswing kato sa punerarya. Correct. Dito kita halin sa Holy Angels Aksyon Art wala isang may nag-claim pa. Actually, ginpamangkot man naton kung bala may mga marka abi sa lawas, may tato, may alum, whatever nga pwede nga ma-identify ang victim. Pero sad to say, sunod diri kay Major Sarona, wala Aksyon Art. Aha, kay actually hindi man kita investigators ng police no because pag-investigar sa isa ka case pareho sini no sa isa ka krimen kinanglanon dra sa mga expert sa investigation, kapin pagid mga crime investigators, ginatulaan, ginanilaya mo, pero siling ko, halimbawa atong pugot nga ulo, ang lawas, kung ipingon mo to Aksyon Alvin, kag kung waay na sang missing party sa to sang lawas, mabalaan mo to kung iya ulo mo. Gani man. Diba? Aksyon na, correct. Kay kung lain ang purma sang ulo mo, ya karon nga gamayng liog, ya karon ang isa ang sa lawas sa iya, dako, kung di mo tabalon, di iya. Oo, bangga na, grabe man nga. Sus. Kagabi, ga monitor ng kuya Aksyon dyan sa ila sining report. Puwerte ito, ya siling ko ano na tabo sa Bacolod City ni. Grabe Diba? ni Aksyon na art, kung taon mo, dako gid ang diferensya. Tengwa sila binaslanay ni Kron. O kung may masapuan naman nga ginapatay niya, sumambal ka. Party illegal drugs na. Ano muna kay konektado sa drugs na, tinanong na lang ni thank you na lang, why na dayon? Naabot mo dayon ba? Ha? Daw naabot mo dayon? Hindi ka mo ginae, kapin pagid kon ginalink ang tao sa isa ka illegal drugs activities or a case. Natuwa bala Aksyon Alvin, why unsolved gidya? Nada gidyang investigation. Daw gwa sini thank you. Amo na kay daw kulang lang balon mo te. Sala mo na kay naglulintra kada kag nakonek ang ngalan mo sa illegal drugs. Correct, Aksyon na art. Na So, ang pamangkot ayun, sini sinoto kay kun pamatian ko kagabi ang report mang pisa te pwede na Aksyon Alvin kamo matawgan da. I-advise sa Aksyon na art, tapos ko lang ni. Sige, Aksyon Alvin. Kailan ko na kayo may arin pagid breakthrough sa kaso ni Kuninali, karon dugay-dugay, Aksyon Alvin? Roger on that Aksyon na art. Rekta diri sa patrol, ang aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Hotline. Salamat gid Aksyon Alvin Graba. Ako yan nagapati sa coverage sa ginhimo sa Aksyon Radio kagabi, nga naglapaw na gani sa oras natapos ng Aksyon Night Patrol Program no, nga mula na ang allotted time, nag-extend si Aksyon Marlon Hinovia. And ako yan nagapati nga because of the advance ng technology, bangod sa madasig yung communication subong, no? Kapin pati ang medium subong perti, kapin pa sa social media platform, grabe niya. Ang sharing din di hamak. Ako nagapati nga kung ini taga Bacolod, ini nga persona taga diri lang within Bacolod City, hindi ko yan magpati nga hindi niya gilayon makabalong pamilya, kag kung may nakakilala, gilayon ni nga kwan, nga mag-inform sa iya sini family, nga mag-claim to. Kay bisan, may mga tao, yung mga shorts pa lang, nga stripe, nga motob lang gin-describe kagabi, kung himata mo yan, balaan mo na dayon mo, nga siya na. Action Hotline. Ebla, himata, kung himata mo kag kilala mo gid, hindi pwede na yung hindi mo yung pagkantuan.
Kag kung amo ning natabo siya, kung maging pugutan niya ulo. Ting kakita sa naiyaman. Aksyon Hotline. Anong mahambal diri sa mga local officials naton sa Bacolod? Pabayaan tan lang bala ini? Okay na lang ni siya? Is this part of the new normal? Ngati kung nagtawon tayo, hindi lang niya mo ning patyon subong. Damo pa niya. No, sa matabo. Nga pinatyanay in the coming days. Aksyon Hotline. Di may kapital pa silang ginambal diyo. Suma total, kapital, ano to? Ibutang lang niyog Aksyon Doors ang iyang ngalan sa kuano. Parang kita ko. Pwerte niya. Tilang tawon ta ko na no ang madangatan sini. Subo ni sa part subo ni sa part sang kuano. Subo ni sa part sang sining pamilya. Aksyon Hotline. Pero ari sa aton nga linya kay communicating all the way from the United States of America. Online sa hotline. Online sa hotline. Ari via Zoom sa aton mga ka-aksyon, joining us diri sa Aksyon Hotline sa Aksyon Radio Bacolod is Ma'am May Castillo. Ang pagbasa mungge, i-check ta lang na karon saya. Ma'am, how are you? Good morning. Aksyon Art Tayhopon diri sa Aksyon Radio Bacolod. Ilonggo ho kayo, Tagalog? Tagalog po. Tagalog ho, Tagalog. Sige, maraming salamat, Ma'am May. Ma'am May, number one, i-check ko lang ho, kilala ho ninyo itong bangkay na nakita ho kagabi dito sa Bacolod City? Opo. Oho. Ano ho ang relasyon natin dito sa natagpuang bangkay po? Kapatid ko po siya. I'm sorry. No, condolence po. Paano ho ninyo na-identify? Kasi pugot yung ulo, nasa ibang lugar yung nakita yung ulo. Paano ho natin na-identify? At Tagalog din ho ba itong sinasabi niyong kapatid niyo, ma'am? Opo, Tagalog. Paano ho siya nakapunta ho ng Bacolod at paano na-involve at paano na ito ho siya ay pinatay po? Yung naging asawa niya, taga Bacolod. Taga Bacolod? Dati sila sa Cavite and then lumipat sila ng Bacolod. Okay. So, yung area ho ninyo, kung sa Ilonggo, native o tumando kayo ng Cavite, bali nakapag-asawa siya sa Bacolod City. Yun ang nangyari ho. Hindi ho kami talagang taga Cavite. Taga Occidental Mindoro kami and then nalipat kami ng Cavite. Nalipat kayo ng Cavite. So, kailan ho pumunta ng Bacolod City itong kapatid po ninyo? At ano ho ang kumplitong pangalan niya po, ma'am? Ang pangalan niya ay Glenn Paul Bautista Castillo. Glenn Paul Bautista Castillo. Paano ho natin na-identify ito, ma'am? Tinawagan ako nung friend niya na nandyan. Tapos sinend niya sa akin yung picture, yung ulo niya na nasa plastic bag. Kasi hindi ako makapaniwala nung una kasi ang alam ko mahaba yung hair niya, yung buhok niya. Nakausap ko yung nag-aalaga sa anak niya. Sabi niya, kakapagkupit lang ni Kuya kahapon. Nung hapon, bago mangyari yun nung gabi, nagpagupit siya. Kilala ko yung kapatid ko, alam kong siya yun. Tsaka yung katawan niya. Okay. Yung nakadapa siya na nakaposas. Alam niyo ho yung struktura ng katawan niya. Kailan ho ang last communication po ninyo? Nung nakalabas siya ng kulungan, last Friday, afternoon, araw-araw kami nag-uusap, nag-video call kami magkakapatid. Okay. Kasi pinapauwi na namin siya. Hindi lang siya makauwi kaagad gawa nung hearing niya sa September 3. Okay. Tapos nagpa-vaccine na din siya kasi kailangan pag-travel niya pauwi ng Manila. So, ayun, wala ho siyang nasabi sa inyo bakit ho
napag-initan. Ano ho ang nangyari sa kanya? Ba't may impiyansa siya? May kaso po siya? Kasi hindi ko matandaan yung date, ni-raid yung bahay nila. Nung Saturday yun, hindi ko maalala kung anong date. Okay. Alas 3 ng hapon daw, may 12 na lalaki na pumunta sa kanila. Sa bahay nila? Pinadapa siya, dinala siya sa kusina, pinadapa, tapos pinukpok ng baril sa ulo. Opo. Saan ho ang bahay nila sa Bacolod City, ma'am? Saan po sila nakatira? Hindi ko alam yung lugar nila eh. Opo. Diyan mismo sa Bacolod City. Yung specific address nila from Bacolod City, hindi po ninyo alam? Hindi ko po alam. Aha. Pero ang napag-alaman nyo lang na meron hong raid na nangyari sa bahay na tinitirhan nila, ito ho ang babae na sinasabi mo na pangasawa, live-in partner po ito o nakasal po sila ng kapatid ninyo? A live-in partner. Live-in niya. partner. So, nasaan po itong babae ngayon, ma'am? Nakakulong siya dyan sa Station 9. Station 9, because of illegal drugs case din po. Hindi ko alam yung totoong kwento, pero Opo, sabi opo. nung yaya, Okay. kinuwento sa akin nung yaya, Mhm. pinasok yung bahay nila ng 12 na lalaki, Opo. tapos narinig niya na sinasabi dun sa babae na matagal na siyang sinusurveillance. Tapos narinig din niya na tinanong yung kapatid ko kung alam niya yung ginagawa ng babae ng asawa niya. Sabi Okay. na po nung kapatid ko, alam niya, matagal na niyang sinasabihan na tigilan na yon. Mhm. Ma'am, ano ho ang pagkakilala ho ninyo dito ho sa kapatid ninyo na sinasabi nyo, yun ho ang pinugutan ng ulo kagabi? Pagkilala nyo ho? Mabait po yung kapatid ko. Alam pong hindi niya magagawang ma-involve sa drugs. Mhm. Kasi hindi siya marunong makipag-away. Umiinom siya ng tama lang. Sa Sisters of Mary siya nag-aral from first year to fourth year high school. Pag Opo. umuwi siya sa amin, Mhm. Okay. yung tuhod niya puro kalyo. Oho. Kasi kakaluhod. Pagdadasal nila sa school nila. Mhm. Kaya alam mo, hindi na kaya gawin yung ganun. Alam ko, binalikan lang siya gawa ng babae, ng asawa niya. Kasi nung unang narinig ko yung balita, ang pumasok agad sa isip ko gawa ng babae. Mhm. Kasi yung babae mahilig sa mga party-party, gala-gala. Siguro, may kausap ako na masalbas. Mhm. Mahilig sa mga party-party, gala-gala. Mhm. Siguro hindi niya kaya na wala siyang pera. Opo. Kaya niya ginawa yun. Okay. So, anong plano ho ngayon ng pamilya? Kasi wala ho kayong maliban ho dito sa live-in niya, wala ho kayong masasabi nating pamilya na dito sa Bacolod o malapit sa Bacolod na pwedeng mag-claim o magpunta dito at saka kilalanin yung bangkay ho na nakita kagabi? Yun yung classmate niya nung college, yung tumulong sa kanya pag-bail niya. Okay. Friday. Oho. So, bali yung kaibigan niya, ano ho, classmate niya yon? Kaibigan niya, classmate niya nung college sila sa Manila. Okay. So, mismo yung classmate niya ay nagpunta na ho sa pulis at nagsabi na ito yung in-identify niya yung bangkay. Hindi pa po kasi gabi nangyari dyan, di ba ho? Opo, opo. Tapos, alam ko may sakit siya ngayon eh. Uh-huh. Kaya hindi ko lang alam kung makakapunta sila ngayong umaga. Aha, pero taga sano siya dito rin po sa Bacolod? Diyan din ho sa Bacolod, ang alam ko, sa kabilang barangay lang daw sila nung... Okay. Kapit barangay lang sila. Okay, okay. So, mas mainam siguro, ma'am, makahingi kami mamaya ng number ng sinasabi niyo hong classmate niya para kausap namin at mismo malaman namin sa kanya kung nakita niya ho yung balita at saka yung picture mismo. Kagabi ho, nakausap niyo ho itong classmate niya? Opo, yung
asawa niya tumawag sa akin. Okay. Ang asawa ng classmate ho niya. Aha. At sinabi na ito po ang bangkay na nakita kagabi, na pugot ang ulo, kasi ang masakit dito, yung katawan, ibang lugar, yung pugot na ulo naman, sa ibang lugar naman, no? The other barangay naman inilagay ho, ma'am. Ma'am, ito ho ang sinasabi mong kapatid po ninyo, pang ilan ho ito sa magkakapatid po ninyo, sa siblings po? Panganay ako. Sunod po sa akin. Sunod do sa inyo? Bali, pangalawa po. Pangalawa po. Pangalawa. Ilan ho kayong magkakapatid, ma'am? 5 po kami. 5. Ma'am, prior ho na pumunta dito ng Bacolod, itong sinasabi mong kapatid mo, saan ho siya nagtatrabaho? Bale, nagtayo ho sila ng shop, yung vape shop. Ang alam ko yung shop nila, 20 minutes away from their home. Okay. Then, yung shop, katabi lang ng munisipyo sa mismong city, Bacolod City. Malapit, parang bayan. Opo. So, bali may negosyo ho dito ang kapatid mo at yun ho ang pinagtutuunan niya ng kanyang time po. Okay. So, ano ho ang plano ninyo ngayon? Meron na ho kayong communication doon sa kapulisan po natin to inform na ito ho ay kapatid ninyo to claim. At kasi hanggang ngayon, Mr. Exo, ang sabi ng pulis kanina. Wala kaming communication. Opo. Sige po, no, i-facilitate yun namin, Ma'am May, doon po sa station number 1 para makakontakt naman ho dyan sa inyo para mabigyan ho ng justice din itong nangyari kasi mukha yatang yung kapatid ho ninyo kasi ang nangyari meron hong karatula na doon nakita sa bangkay na sinasabi na ito ho ang nangyari sa kapatid ninyo ay bayad ho sa utang kasi noong nakarang araw may puliso na tinumba din dito malapit din doon sa lugar na nakita yung bangkay ng kapatid ninyo. Sabi ko baka naman may maitulong ito no sa case ng kapatid ninyo kung sakaling may kontak kayo sa PNP. Yes, ma'am. So, sa mga kapulisan dito sa Bacolod City, may mensahe po kayo para mapaabot namin mamaya. Sana po maayos yung problema ng kapatid ko. Mabigyan ng justice. Opo. Mahuli pa sino yung gumawa. Yes. Pero kayo ho'y naniniwala na inosente ho sa illegal drug activities ang kapatid ho ninyo? Opo, naniniwala ako. Okay. Alam ko na gawa lang yun doon sa babae. Alam ko na yung babae ang may activity ho, may illegal. Okay. Ma'am May, saan ho kayo ngayon sa US? Sa Alaska po. Sa Alaska. Okay. So, huling nagkita kayo ng kapatid nyo, kailan yon? 2019 po. 2019. Dito rin po sa Bacolod o doon sa Maynila? Sa Manila po, sa Cavite. Sa Cavite po. Sa Cavite. Okay. Ma'am May, maraming salamat ho sa inyong pagbigay ng panahon dito po sa amin sa Aksyon Radio Bacolod. Thank you for the trust and confidence na binigyan nyo ho ng paunlak yung imbitasyon namin for an interview. Rest assured na ipa-facilitate namin ito para naman na meron ka ng connection o communication doon sa kapulisan natin. Maraming salamat po, Ma'am May. Opo, thank you po. Maraming salamat. Good morning. Breaking news. Okay, ginula lang nato ni si Ma'am May Castillo Mongi, no? May ara siya sa ginlawag identity according sa iya nga siling niya tiyang nakita ni ang nasapuan ni utod ko ni. Sige. Kag amo ni siya ang actually may mga litrato pag di ganigin pa dalaho. I-check ta lang ni Karunduga nga kay Ario halin sa breaking news may isa pagid ka breaking news pero hindi niya konektado hindi gali konektado ning report ni Aksyon Eric parti sa pagpatay sa pulis lain gali ning kaso ya. Breaking news. Grabe mga balita sumong no.
tiyabakon mo na, siling diri sang utod, siling ya kabalukong ang babae gali ni nga live-in niya, kuan ni siya, may amo niyang iya pagpating nga amo yang naghihimo daw illegal activity. Sinay according sa interview naton nga si Ma'am May Castillo Monge. Nang utod niya siling niya, ang napatay na, nasapuan na mo na si Glenn Paul Bautista Castillo. Aksyon Hotline. Pero dali ginang, diri kita anay mga kaaksyon ho, another breaking news karon na nga aga diri sa aton sining pagpangalagad. Let's have aksyon Eric Magbanwa. Aksyon. Breaking news. May nagsurrender upod karon eksklusibo. Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric, good morning. Aksyon Art Morning, reporting live din sa opisina ni Vice Governor Jeffrey Ferrer sa isang breaking news. Duha ka mga opisyal sa Banuasang Busis Padilla ang sinipin nila mga aga nag-surrender kay Vice Governor Jeffrey Ferrer. Amo ini si Vice Mayor Adrian Ayan Miraflor sang Busis Padilla. Upod diya sa pag-surrender si SB member Amy Don Plaza sang Magalion man Action Art, no. Amo ni sila bali ang anom but actually anom ni sila din file ang kaso nga murder. Kung mo madumduman atong pagpatay kay SB member Jolomar Hilario sang 2019, no. So do halos ang mga opisyal din sang Magalion ang involvado sa kaso. Kagi pasakaan ginatuloy sa kaso nga murder Action Art, no. Kung di mo madumduman, ang nag-surrender dito una, amo ni ang mag-asawa nga si Barangay Kapitana Felisa Villaflor, ang banay nga si Jonathan Villaflor, Action Art. Pag ang nag-surrender, sinipagid una, amo ni si SB member Vincent Brian Garcia, hinablos ni Bali, ni Mayor Garcia, kag si SB member Jose Morito Flores. So bali, nominis lagi pasakaan kaso, murder case sa Banuasang Busis Padilla. So amo ni ang ulihi nga nag-surrender Action Art, si Vice Mayor Villaflor kag si SB member Plaza. And right now, ari sa subod din sa opisina ni Vice Governor Jeffrey Ferrer kag ari man diri ang ilang abogada ni Vice Mayor Villaflor kag Plaza nga si Attorney Leonera Orola Abaygar, amo ning legal counsel nila. Kag ari man subong aga sa opisina ni Vice Governor Jeffrey Ferrer si Attorney Baldubino, ang aton nga NBI Chief sang Bacolod Negosyo Occidental. Kay ang plano ni Vice Mayor Villaflor Action Art na dili sila ma-surrender sa kay Attorney Baldubino, no, ang NBI head. So after nga mag-surrender rin sila kay Vice Governor, i-turn over rin sila ni Vice Governor Jeffrey Ferrer sa kay Attorney Baldubino, ang NBI head sa Bacolod. Kaya para sa ila daw secured sila, no, Action Art. Mga almost mga 6 months naman guro ang lupanago nila after nga natunaog ang ining warrant of arrest nila, Action Art. That's why natigin pagkamayo nila nga mag-surrender na lang kay mismo ang abogado nila, si Attorney Abaygar, ang mag-process man sang ginatawag ng legal remedy nga base pa man nakapost sila sa piyansa. Considering natin ang kaso, murder case no bail, but kapati ang kampo ni Vice Mayor Villaflor, SB member Plaza, pagi sa abogado nga si Attorney Abaygar nga makapatigayon sila sa pag-post ng bail. Kaya subong may mga legal remedy naman gawin mo ang ining grupo Action Art, no. So i-try ta na siguro ano kay subong may gamay pa din na paginunanon ipasa ko na si Vice Governor Jeffrey Ferrer for more information para si Vice si Action Art dirigisi mo na surrender sa opisina mo ang dua ka opisyal sa Banuasang Magalion. Action Art, may aga kag may aga man sa aga pamati sa atong programa sa Action Radio, may aga tanan. So ari din duwa naton ka municipality official si Vice Ayan kag si SB Nonoy Plaza nag-surrender diri sila sa aton sa tubang sang aton nga Chief NBI si Attorney Baldubino kaupod sa ilang abogada nga si Attorney Abaygar. So
taya, nag-process lang siguro gapati man ko, kagapati man ni sila sa pagsalig sa akon. So, amo ning ginpatigayon ta ang ila pag-surrender. Ang advice ko man sa ila nga not all forever nga mag-fugitive kamo since nga ang inyong kaso ara man sa korte, let the court decide kung ano ang anong madesisyon para sa inyo. At least wala kamo ga problema nga panago kamo kung ano kay kompleto man may mga abogado, may ara man kamo abogado, may mga ga-support man sa inyo, especially sa inyong mga constituents dito. Yes. So anyway, thank you, good advice. Thank you, good. Ari sige na. Sa ilota, salamat advice, no? Sa ilota kay Vice Mayor Villa Flor, Aksyon Art, no? Basta magkapamangkot ka sa iya. Vice, si Aksyon Art sa linya natin na pagkabigyan ng advice. May aga, Aksyon Art. May ngaga kasi manwa, no? Kay tatay ko taga Magalyon, gid. Anyway, Vice, nag-decide ka mo upod kay Councilor Plaza nga magsungka gid subong. Yes, Aksyon Art, nag-decide kami nga magsungka kami na ayaw ibulig kay Vice Go, si Apsina. Dire kami sa hindi ay mag-surrender, Aksyon Art. I see. Sige, so anyway, hindi na lang pa-istorya ng merito siguro ni siyang gin-file sa inyo ang kaso. Itugyan ta na sa inyo lawyer. Thank you, good advice. Sige, welcome, Aksyon Art. Mayong aga man sa imong programa. Si Vice Mayor Villa Flor. Okay. Damay lang ang statement pero ni SB Member Plaza. SB, anong banabagsagan mo right after ko siya ng Verda sa diri sa kay Vice Bob? Hello, Aksyon Art. Councilor, may ngaga? May ngaga. Aksyon Art to. So, at least, nag-surrender ka, nagsungka ka na subong anong feeling ta na kay ara ka na sa otoridad ta? Actually, happy Siyempre kay na kami kapanado, ang pamilya na kaya nakapalit sa amon, ang mga kilala naman pwede makabikita sa amon. So, siyempre kami nag-surrender kay siyempre ako basalig naman sa NBI. Safety naman, kaya siyempre manag-eleksyon naman ang tretara naman gasulod sa balon. Makamusag sitwasyon sa Bangalyon, kada eleksyon, kada mo. I see. Sige. So anyway, Councilor, salamat gina sa imo tiyempong ginatag. Sige, thank you, Dave. Salamat. Pero siguro sa ilabogado kay Attorney Aksyon Eric, kuan lang guro kay damo gid gasinyas gid si kuano kutumbo-tumbo si Aksyon Nilmar, pulo gid kuno ko obligasyon niya. Isa na siguro Aksyon na Art mas Attorney Baygal. Attorney, ano yung legal remedy mo right after ko sila nag-create? Good morning, Aksyon Art. Nag-voluntary surrender si Vice Mayor Ayan si SB Plaza. Tungod niya, we are seeking legal remedies. We will be filing a petition for bail because we believe they are innocent of the charges against them. That's all. Yes, they will be under the custody of the NBI, and we will be asking the court that the NBI will take custody of Vice Mayor and SB Plaza. Short statement ni Attorney Baygar. So, itipuno naman nila doon kung detalye Action Art. More information kami basta para sa UGTO sa BBB program. Reporter na din sa sina ni Vice Governor Jeffrey Ferrer pag Action Alvin Graba para sa Action Hotline, Action Eric magbanon ka report sa Bacolod. Action Radio. Salamat kid. No halin sa breaking news pagkilala sang nasapuan nga bangkay diri sa Bacolod City timaraman. Breaking news, si Aksyon Eric nga gindalag karon niya nga nagsungka duha ka mga opisyal sa Moises Padilla na involved sa kaso ginlakip, no, ginulamid, ginpasakan kaso angkon sa pagpatay sa isa konsyalda. Nagsungka sila kay ila pagbati wa sila kuno kay labtanan. Ano kang ma-update sa development karon sa udto sa Aksyon BBB program. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. This new sponsorship is brought...
Sa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona, ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kagkrisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. ang Aksyon Radio. So nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, si Rani Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station dito sa siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why the main naman-amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ang Aksyon Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mag-fire ko my part because the year nga nagsulod ko, nagdamog ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag batas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely or salin sa huna ang mga tao
rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radyo Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Radyo Bacolod kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato main responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, para nga mahimo na ito we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway kasi sinatawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw na pamumuhay. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Nakas respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetuhon, ha? Kakakagdo, no? Ang baka! Tungkol sobra ka na! Sobra ng baka mo! Sobra naman! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people. Sa atong kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kaya na siya, magsinika nga Jack Balaan, tirador, aral sila sa palibot natin. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod mapalabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon kinagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi.
sa anniversary sa ARV. Number 1. Ato mo lang 500 pesos po na kag manawag ng station sa imo. Salamat gid sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambiulo sa inyo kay ginakot-kuot ko ini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog na mo. Sa anniversary sa ARV. Number 1. Magpangati lang. Base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radio Bacolod sa anniversary sa ARV. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agon makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radio Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tungtong 2021. Number 1. Inikilala ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pila kaulhi nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod Number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagbaton man sang pagpasidungog gikan sa Bilib Awards sang University of St. Lasal Bacolod ang Aksyon Radio Bacolod. Here are the nominees for AM Radio of the Year. Aksyon Radio, Bombo Radio, DYHB Tatak RMN, and the winner, Aksyon Radio. Bilang AM Radio Station of the Year. I would like to thank University of St. Lasal Communication Department for this recognition. This recognition simply means that Aksyon Radio Bacolod matters to the general public and been able to effectively serve the listening public through on-air and online. This recognition will be our inspiration to consistently do our best. Ginkilala man ang Aksyon Radio Bacolod bangod sang kontribusyon sang istasyon sa kampanya sang gobyerno agud mapunggan ang pagsulod sang Asian swine flu sa isla sang Negros. Humalinsad to tubtob subong, naghakot ang Aksyon Radio Bacolod sang pagpasidungog. Kalakip na ang tingog kag Handurawan Awards kung sa diin ginpasidunggan ang pila ka mga programa kag tagbalita sa Aksyon Radio Bacolod. Icon sa akong ihibalo, isa ka tao. Pabalik na diri sa aton sini nga pagpangalagan Aksyon na hotline, particulasig sa oras naton hingagawon ta lang niho ang iban pagin nga mga development sa mga late tuners naton. Kaina mayara kita sang caller all the way from the US. Nag-claim siya nga siling niya utod ko na ang nasapuan man kay tiyan mo na ganing dako nga question paano yan nakilala. Okay, siling niya may nag-send kuno sa iya, may mga palatandaan siya nga pagkilala siya siling nga utod nga according sa iya
nangin tumandok sang Cavite. I-check na lang nagkaroon no, kay at least ini makabulig sa kapulisan ta. Check na lang dugay-dugay si Sir Saruna sang Police Station number 1. Ako ni-inform siya nga may amo ni may nag-contact di kang mga nagpakilala. Kakilala niya ginukon-uton niya ni ang nasapuan nga bangkay. No? Morning galidra may lang pag-monitor karon nga aga sa mga tagpalamati naton kay Ma'am Jinky Jalagdon, no? Ma'am Jinky Jalagdon, may agad salamat kita sa pag-monitor. Si Huma Lumina, Jin Oisiser, siling happy 1st of September and happy 93rd birthday to Lula Anita Emiliana dira sa Quezon, Barangay Quezon, kuno din ng Quezon. Si Ma'am Vanessa Mayo, good evening, Action Art. Happy 1st of September month. Okay, from USA. Gabi ito subong sa ilay. Siling ni Ana sinuro niya sa dihan ng kriminal magpatay. Si Mark Moises. Morning, Action Art. Monitor lang sa imo, Moises family. Sa La Carlota, Chodorico, Kagluntaw family. Ma'am Jinky Jalagdon, siling niya si Biboy Merasol, Vanessa and Doc Matt Mayo, Noel Amar and all EFC members kag pamilya niya sa Pandanon DSB. Action Doors way pa si Sir, basi makontakta si Sir Saruna Action Doors kay parang ma-inform ta siya nga mo ni may nag-contact ni sa aton kag nag-claim nga si Sir Saruna palihog. Si Christy, niya may ara man Action Art nga hindi proporsyon ang ulo sa lawas. May kilala ko gani iniwang pero ang ulo dako ay ano nang ulo dako ngimoy man. Sige hindi ko no proportion ti galing sa liog hindi na pwede nga may porsyon nga gamay. No kinahanglan maparihogid sila kadako. Vilma Gargarita, Merly Gonzaga. So sorry for your loss, ma'am. No sila ni Ma'am Vanessa kay ina pa ni Rona Dosiho Permisa, Inday Blaza, Lilia Taton niya good morning. Monitor lang kami sa Gardenville dia. Araban si Noel Sambales pa rin Noel, upod kay misis niya. Salamat gid Ati Kim Eriman, Hil Javier, brutal siling nga pagpatay ba? Mo gani. Ana Sinoro, good morning. Jocelyn Song Comedia. Action Alvin, basi mapasahan mo si Action Doors sa number ni Sir Saruna kay parang nga makwanta niyo, ma-inform ta sila nga mo ni may kwan subong, may nagpakilala kay ina nga nag-claim nga utod, no? Sining nasapuan nga bangkay kagabi. No, kay sa pulisya nagapabilin nga Mr. X ni siya mo. Ayos, si Sherilyn Oro Javier, gamonitor man. George Gargasiran, keep safe everyone, hinay-hinay lang sa pag-drive bakulod nun. Vivian Valles Lacheca, Action Art niya watching from Manila, kadaaga, nagapamati, gid ako sa Action Radio. Kaladlukan, nagid sa aton nga lugar, hindi naging na masulbar ang problema dira kung hindi droga pinatyanay naman. Channel Angie, it's not normal, sining niya. Sir, dapat himuon nila ang tanan nga hindi na matabo ang amo sining nga insidente nya OMG kahaladlukan. Maalam ang gabalos, tuyo gin man ipabalos tanan nga gabalos siya sa pagpatay tos pulis, wala man mahimo kay hindi man sila kilala kag wala may nakasaksi sa pagpugot nila. Siling ni Christy. Veronica Santillan Manukan, Laguerta C. Klein, morning. Siling niya kasitanan nga magka-aksyon watching from Hong Kong. Salamat. Ruel C. Ruma, aksyonan sa Libertad Market, morning. Nuna Agravante, gamonitor man, Julieta Babor, siling niya tayo lang family Babor, kag Mamo. Taga Bacolod, Action Art, no, basi hindi na taga Bacolod. Tiyan mo itong hambal sa kung taga Cavite, no, pero ingiyang live-in partner, taga diri sa Bacolod, no, galing kay Kwan, galing kay siling niya, na-priso man ang live-in. Ara si Sir Major Ramil Saruna. Mag-update lang kita sa iya, ha?
Online sa Hotline. Online sa Ang hepe sa Police Station Number 1, Police Major Ramil Saruna. Sir, good morning sa Aksyon Art, diri sa Aksyon Hotline. Good morning. Sir, nagtawag ko mula sa imo kay Wailan Dugay, may nagtawag from US sa Alaska. Actually, ang home base niya dito sa K-Star. Nagtatrabaho. Siling niya ang napatay na sa Bacolod. Sir, kilala ko na, utod ko na. Niya taga Cavite kami sa una. Sir, why pagin siya nakakontak sa inyo da? Why pa siya kakontak? Pero may mga initial info na kami. Initial info. Actually, may ang nagpakilala diri sa amon, sir, nga siling niya utod ko na, may gin-mention sa ngalan, I don't know kung may nabaton ka mo, sir, nga initially nga nagambal man nga siya na ang nasapuan kagabi. Yes, may ari na kami nabaton nga report nga isa ka persona nga bago lang ito daw nakag-askison. Nakagwa sa prisuhan. Sir, can you confirm ang nagpakilala din nagtawag sa amon kaina from US, si Mick Castillo Monge, ang utod ya kuno Castillo ni apelyido, pareho sir ang comparison sang notes ta? Yes, parehas. Parehas. So pwede na ton mambal nga ining nasapuan nga bangkay, more or less, amo gid man ni siya si Mr. Castillo. Hindi pa kita makakonfirm no? Kay pakita talangan sa living partner niya kahit sa supo para niya. Okay. Sila makakonfirm. Okay. Pero at least may nag-communicate na sa inyo regarding sila nga information. Yes, may nag-atag sa amon information. Major, actually, nag-ayo sa amon ang utod, basi mahatag namon karon sa imo ang iya sining nga Facebook account para nga makasugilanon, magkamo sir, kay gusto yung ito nga makakontak sa imo man. Sige. Pwede man. Sige, Major, salamat gid ha. Salamat gid sa confirmation kag sa time mo. Okay. Aksyon Hotline. Ate, may nagtawag naman gali sa ila, no? May information na man sila, but siling nga dapat may confirmation iniya sa part sang live-in partner kay ang ambal niya siling niya may ara na siyang nag-contact man sa amon ang ginmuno kay ni Mr. ni Ma'am Monggi amo to siya ang ambal niya nga tiutod ko na si Glenn Paul Bautista Castillo amo na ngalan gin-mention niya taga Occidental Mindoro ang ila sini nga native o kun didto sila bitumandok pero Cavite sila nagsaylo. Ang iya utod ya diri Conos Negros o sa Bacolod nag-star kay diri ang iya live-in partner galing priso man. Ang iya classmate kamo ni nagpiansa sa persona ni nga kun matuod nga siya giman again ang maka-confirm sini is the police lang in a while kun ano ginman kun matuod nga siya giman ni si Castillo no ang nasapuan nga ti pugot ang ulo lain ang gibutangan sang iya lawas lain man ang ulo nga area sa Bacolod. Anong say sa mga opisyalis to the city sini? Pakarunan tayo na, nagirugay. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Pamati ang amon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga estasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon
Aksyon Radio, pakulon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagkain na ipalag na. Matasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon
radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sinsan anong nagkahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalat at palangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw
pagtuhaw sa biton. Mga balita ng gala, inspirasyon, aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa selisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita na may dala, inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalaman palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Ay, gusto ko pa. Galing, why hindi naging magtugot ang chimpo ko. Naglapaw, nagigugani. Tanong to na, abi. Sige lang, karoon lang mga reaksyon sa mga city officials ta regarding sa sining shooting. Sining pinatyanay sa Bacolod naman nga natabo, ho. Kadaan nga utang pa lang to. Why pa nalalabot ang kapital? Eh, para kuno suma total. Inano ina? Karon gali bantayan ninyo sa anniversary sang kwan kundi tapos na pero ari ho. Maumpisa naman niya
Atensyon sa mga taxi, jeepney driver, e-bike drivers. Nagabiyahe ka mo, may tsansa ka mo na magdaog 500 pesos. Kasi importante, monitor sa Aksyon Radio Bacolod. Paagi sa pasada pa premyo panalo 2021. Karon na, sa gabi sa Aksyon Firing Line, kikita ko inopdanay, monitor ka mo ha, kag may tsansa ka mo magdaog sa gabi. Umpisa na kami, karon. Dr. Alfred Spion Magazine Capsule, mo rin Tayhopon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,